Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! All units, this is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Pagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! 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 Las 9:59 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa lawat maulanon nga gabi naman sa inyo sa nga tanan. Yari kita sa Pitsa 9 na sang Pebrero tuig 2021. Ikaduwa ini nga Martes sa ikaduwa man nga bulan sa mga tuig. Ang palatuntunan Action Night Patrol panggabi nga hugada sang mga balita impormasyon nga nagabaga-baga bisan pa nga matugnaw ang tiyempo subong. Pero mainit naman ang mga balita nga nagluluntad mga kaksod, labi na ang krimen. Nasunod-sunod ang paggaluntad sa pila ka mga lugar dari sa Negros Occidental pati sa sunod sa nga Bacolod. Action Night Patrol tubdob sa taknang alas 11. Martes nga papagalagad naton sa kalansang regular nga anchorman Action Eric Magbanwa. Ako naman Action na Marlon Hinovia pag-aupdan kita sa mga action unit reporters kag correspondents nga nagapula-pula man para lamang madala sa inyo igtalopangod ang mga balita, mga hitabo nga base iyara lamang sa inyo sa nga ogsaran o kon lugar nga inyo sini ginapulian. Sa gihapon nagapahanomdom ini nga palatuntunan nga ang curfew hour sa Bacolod. Yara sa gihapon wala iniging tandog. Alas 11 sa gihapon nagasugod. Ang liquor ban amo lamang ang natandugan. Ang partial nga pag-lift mga kaaksyon nga dapat ang pagbaligya. Kaga pagbakal sugod lamang alas 12 sang udto tubto alas 6 ang gabi. Pero ang grupo sa mga negosyante mga kaaksyon dire sa Bacolod nag-aayo akon pwede. Maidog-idog, ma-adjust. Ang pangabay ginpaboran man sang syudad. Ang resulta sila maka-aksyon ang mga malalagyaan kag kalanaan. Pwede na nga makapainom umpisa alas 6 ang gabi. Tubdo alas 9 ang gabi. Malulipot lamang. Ang pwede lamang basta ara lamang ang lamisa sang kalanaan. Ara lamang sa sulod sang lamisa sa kalanaan.
Hindi pwede nga ipagwa ang lamisa sa kilid sandalan nga kitaon sa tanan. Amo na mga ka-aksyon. Pero subong medyo hilaw pa ini nga mando. Bangod ginahulat pa sa makalod nun ang EO kon executive order nga ipapanaog ni Mayor Bing Leonardia. Medyo lo adjust lang anay kamo bagod base malabayan kamo sa mga otoridad. Ang pwede gid kamo masaway. Wait lang sang pila ka adlaw. Antes nga maka-issue sa opisyal na gid nga mando ang ato sa nga alkalde. Sana siling tara maka-aksyon na tumpukan sa nga barabo nga mga balita ang Action Radyo Bacolod. Sa mga adlaw, humaling kayo na sa hapon, tub-tub sa mga gabi. Ang ato sa nga patrol, antes para man nag-umpisa ang inyo sa nga palatuntunan. Nag-plaster na sa balita may kang tanan sa shooting incident. Bawagid makaluwas ang isa kalalaki makaksun sa kapersona. Kasamtang ara nagatindog sa guwasang kalan-andra sa area sang barangay 2 sa area sang Baridco Port na. Ginalabayan sang ginapatihan duha ka mga motorsiklo na ginasakyan sang laban-laban mga apat man. So matawag sila maka-aksyon duha ka mga riding in tandem. Tiniro ining ila sa nga target mga ka-aksyon. Ang masubo-subo dere ka may nasalabat pa nga naga-istorya sa tiniro nila sa nga target maka-aksyon ang inisyal. Inisal pa lamang niha nga information. Agin sugod kay inasang piladra ka mga residente kagapulisan naton. Una ini nga nabatian diri sa Action Radyo Bacolod. Ang inisal nga detalye sa nga balita alias Badong. Ang ginapuntarya sa saring shooting incident subong lamang gabi. Ang nasalabat na ka-aksyon sa nga bala maigo sa tiyan. Glomer Mampag manang inisal lang ha. Inisal pa lang may nga information ginhatag sa investigador sa ato sa kapulisan. Glomer Mampag baw taga Pasi Iloilo ini driver sa wing van nga halin sila sa may Kawan-Kalan mapauli makadto ko na rin dito sa may Iloilo. Iba noon ta pinaka-latest maka-aksyon nga sitwasyon sa nga pilason nga si Glomer Mampag kag ang confirmation agad ano. Kaya di mayong na dangatan di sang isa ka napilasan nga si alias Badong. Di na out pa sa kuno sang nagatiro sa iyabo. Nakadalagan pa ining si alias Badong. Mga 10 metros mga ka-aksyon dito siya apply sa area sang ulunhan na yon. Sa may Kogon nga area. Di na out pa siya. May more or less mga 5 ka mga lupok ang nabatian sang mga tao sa lugar sang insidente magka-aksyon. Medyo may kabudlayan sa mga to sa mga kapulisan sa pagkakusisa sang kaso daw kay gabundak sa mga ulan sa syudad sa Bacolod. Sige, dugay-dugay, standby ka mo ha. Kaya balikan tang ato sa nga patrol sa pagplastar sa nga balita uli. Last mayaran naman sang illegal drug by bus operation sa area sang Sibukaw sa Barangay Banago, syudad sa Bacolod. Dito sa Iloilo, maka-aksyon, may nakita ko dariho nga balita dito sa Iloilo nga may taga Banwasang Moises Padilla dakpan by bus operation dito sa Iloilo ho. Way nasa sang tago-tago pa sang pinamangkot siya sa mga otoridad. Sila nga balan mo hapos sir nga makaganan siya sa Cebu. Isa ka sa shay ko do. Ang maganan siya magulay isa ka sa shay magabaligya ka 100 pesos. Timakin mo yan. Magkabaligya ka, 2 ka sachet, 200 pesos adlaw mo. Tiyang hambalya, ginakuha kong illegal nga droga, dire sa Banago, Bacolod, dire sa Gagi, sa Pulo Pandan, Lusos, Gimaras ko no ho, te. Ara galino. Simple lang kuno ginasulod diya ang sachet sang siyabos bulsaya mo. Yan yung dakpan sa bypass operation dito sa may Iloilo ho. Yung sa mga gabi maka-aksyon, may bypass operation sa area sa Barangay Banago. Ang Barangay Banago daw ay nagigyan na pahuwayan kung illegal nga droga ang paghahambalan, no? Magluwas sa shooting incident ka nagluntad sa mga gabi maka-aksyon dire sa area sa Baridco Port, sakop sa Barangay 2. Antes pa naman sila maka-aksyon sa mga gabi,
Ginbulabog man ang syudad sang Silay. Partikular ang mga residente sa barangay Mambulak. Bangod sa shooting incident man nga nagpatay gid sa biktima ho. Ining lalaki niya makaaksyon nagabantay sang negosyo nga inasalan sang iya sa nga nobya sa may dalan Emilio Gaston sa Purok Zone 5 Mambulak. Kaugin palabitan sang tao nga may dala nga pusil tiniro patay. Ang tagluthang gintawag na naman nga riding in tandem. Sa balita nasyonal dugay-dugay may munuhon ko na angot sa riding in tandem. Kay kun nga ang hapos lang gali ang paggamit sa mga kriminal sa riding in tandem ho. Kay kanamo-damo gali mga kaaksyon sang plaka, plate number sang motorsiklo nga wala pa ma-distribute, wala pa mapanagtag sang Land Transportation Office o kon LTO. Manang Senado subong mayara sang Senate investigation. Ginpunta riya mga kaaksyon ang sunod-sunod nga mga krimen nga nagluntad rin sa Pilipinas. Nagkalain-lain nga bahin sa Pilipinas. Tapos ginpatawag rin ang pamunuan man sa Pilipinas o na polis. Ti na sentrohan naman rin riding in tandem. Ginpatawag man ang opisyal sa LTO. Basta nga riding in tandem, kalaban nga mga motorsiklo ginagamit na, why na sa plate number, why sa plaka. Sa sunod sang sila mag-action riding in tandem naman ho. Ang kapitan sa barangay nagsiling ang biktima isa pa lamang katuig ang nagligad. Sang inisang nahilway sa prisuhan. Ang pamangkot rin mag-action kung balang pagpatay siyang may angot ni sa santo sa kaso agad ang pangatubang niya. Amaning dapat nga tutukan gid sa atos sa dekapulisan. O pilapayahan ka mga krimen nga pagpatay man magluntad sa Negros Occidental man way taman gid pangayo. Pero kalain pamatian nga daw kahapos na lang pamatsyon sa mga tao diri sa Bacolod, kaga Negros Occidental. Sa Bacolod mga ka-aksyon damo na sa mga krimen gaway sang kasulbaran. Kung isipon daw halos hindi na gani may isipan kalabanan sa mga krimen. Ang kaso mga buok ang katulugon. Nagligan nga si Manaho may drug personality man. Ang gintiro patay dito sa area sa Barangay Uno, Himamaylan, dumduman nyo to. Sa nagligad pagid nga Domingo mga ka-aksyon, may ara sa ginatawag nga inang Jack Kunobla sa nga INC gintiro man patay dito sa Banwa sa Minalbagan. Dire sa Bacolod mga ka-aksyon, may anay asset man sang NBI gintiro man to sa Barangay 32, patay man to. Plus ang babaye nga gin-hold up na gintiro pa, patay man sa may dalan sang circumferential. Initaran nga mga krimen mga ka-aksyon na muning nagpasaka naman kilay sa Bacolod noon ho. Way ginsang mayura ang kalabanan ng mga kaso no. Nagisang klaro kung bala mahatagan sang kasolbaran o kung ustisyang pamilya sang siling nga mga biktima ni. Ang ato siling nga mga otoridad, ato siling mga opisyal sang gobyerno. May ara kita ginatawag nga sanggunian sa kada banwa o kung syudad mo. May ara sa ginatawag nga Committee on Peace and Order, Committee on Police Matters. Anong tinutuyo sa pagtukod sang saling komitiba? Hindi bala para nga aktuhan. Ang mga problema, mga ka-aksyon kon peace and order ang paghahambalan para aktuhan ang bagay nga may angot sa trabaho sa mga otoridad. Kung nabatsagan nga na way nag-aakto nga atos sa mga otoridad, way nagatuman sa obligasyon. Pwede na sila nga mapatawag, anong natabo? Pagid na kapanumdum, ay patawag na rin mga kapulisan. Sa una katabo pa rin. Pero sa buong dawa ay naratnan. Ang kalabanan nga mga tagpatay di wag imadakpan. Ano ba lang sitwasyon sa ato sa nga nasyon subong? Abay ba nga matagaan na rin sa itulubangod? Ang sabahin naman sa balita nasyonal, sa nasiling taramak aksyon ti may ginapatigayon sa mga Senate investigation ang ato sa nga Senado. Ang isyo sa LTO, Land Transportation Office, hindi lang sa kontrobersyal nga child car seat law. Diabla, so gan fiestahan ni mo sang publiko ining child car seat law. Ang kalabanan daw ay nagpabor
Amo ning kasuguan nga ginaprobahan sa Pilipinas nga nagaobligar sa tag-iya akon nagamaniho sang salakyan sa pribado nga dapat magbutang sang pulungkuan sa mga kabataan. Amo ni sang layi nga daw sobra pa sa ginisa nga munggo mo. Nga daw waya na gintunan la sa maayo antes i-implementar. Ang resulta sa mga ka-aksyon ng isyu ng tupiko sa publiko. Pati ganit si Presidente Rodrigo Duterte nakasiling man nga hindi nyo anay pag-i-implementar kay daw may hindi ginamuhaw, daw may bangian gidhaw. So mga maka-aksyon ang LTO, may isa pa kaginapasan kaginalukdo nga isyo ho. Dito niya sa Central Office, mga matagas nilang opisyal dito. Amo din sila subong ang punteriya sa investigasyon sang Senado. Sa mga senador naman nga nag-investigar, dapat interes ang publiko ha? O kung mga tao ha? Ang inyo sa nga ginapagigbato mag-aksyon nga hindi interes ninyo o kung sa pila ka mga poderoso nga tao. Dapat ang inyo sa nga pag-akto sa mga isyo at kontrobersiya nga nag-aapekto sa kadamaan dapat tuway sang angot sa pamulitika. Damo na baya ang nagasiling subong nga damo na sa mga politiko labi sa nasyonal nga nagasugod na pabatsag sa mga tao langod sang plano nga pagpapili liwat sa 2022 nga eleksyon. Nagapabatsag kag permi nga gapakita nas publiko para kuno madumduman permi sa mga tao langod lapit ng filing sang COC bulan sa Oktubre na. Balik sa isyo sa LTO, maka-aksyon ng Senado, may joint hearing sa nasiling Senate Committees on Justice and Public Order. Antes ang LTO maka-aksyon ang diskusyon sa Senado, una ini nga nagsentro sa mga wala sang kasulbaran nga krimen sang pagpatay. Aryo, dirita na pamatudan nga hindi lang diri sa Negros Occidental, Bacolod, kundi sa madamo nga mga lugar sang Pilipinas damo sa mga kaso sang pagpatay ang wala sang kasulbaran. Spate of unresolved killings. Unresolved killings. Mayara sang ginpatay nga mananabang, abogado, health workers, may pare gani, di ba? Isa sa mga senador nga nagusisa sa ginibitar nga mga persona mo si Justice Committee Chairman si Senador Richard Gordon. Ay nag-alburuto ka nagkurinot anawong ni Gordon mo. Matapos may baluan nga ang ila ginibitahan nga si PNP Chief Dibol Sinas way magtambong sa hearing. Nakuntandi sa Sinas amo ning makasabat sa tanan-tanan nga mga palamangkutanon hambal ni Senador Gordon. Imbes si Sinas ang nagtambong maka-aksyon among ginpadala nga representante kon tiglawas nga si Police Major General Marnie Marcos as ang PNP Directorate for Investigation and Detective Management. Sumaka pa nga nagkilay ni Gordon sa ipalayag ni Marcos ho. Nga way makatambong si Sinas bangod dining magintambungan nga iban nga aktibidad. Ibase kon may nauna na tong appointment si Sinas guro. Pero sila ni Gordon, ang Senado amo ning Forum of the People. Dapat ang sinuman nga ginaimbitar, ambal ni Gordon seryosohon manay, ang imbitasyon gipadala namon sa inyo. Kung rason sa hindi pagtambong bangod maiban nga gintambungan sila ni Gordon, daw pareho lamang na nga ginbaliwala ni Sinas ang Senado, daw pareho lamang na nga hindi importante kay Sinas ang Senado, siling ni Gordon. Daw may punto man. Ay kung madunuman maka-aksyon sa ato sa maka-aksyon sa mabisita ining si Sinas. Dili sa Bacolod nagligad nga Domingo. Way man to gani na budlayan pa gani. Way gid to gani ka makapenetrate ang mga katapo sa media mo. Nga maka-cover kung maka-interview man lang. Lasa magkadto man sa Iloilo ining si Sinas manalindris Bacolod. Naglusot ni si PNP Chief Sinas dito sa may Iloilo. Amo-amo man na natabo maka-aksyon. Pati gani ang senador nga ti Santo nag-aagiman PNP Chief si Bato de la Rosa
Naglain naman ang buot sa pagtambong ni Sinas. Ang siling ni De La Rosa maka-aksyon, siling ako nga nagatambong ko permis sa mga hearing sa Senado, sa ako pang PNP chief. Siling nga pating ako, siling nga mga PNP directorial staff ginapatambong ko para masabat ang taran nga mga palamangkotan nun. Ang siling panibato, diri nakataya ang kredibilidad sa PNP kag ang pagsalig sang publiko. Kadi ambal ni si Bato dapat ko tari tambong sa Sinas. Baw ko na ko si Senador Bato de la Rosa. Iayoon mo si Presidente Duterte. Si Presidente Duterte mismo makapipi sa baga ni Sinas. Kag mag-ayo nga aber tambungin ang hearing ho. Para way isyo. Para way isang problema. Sa bahay naman ni Senador Richard Gordon. Naman yung naggisa sa LTO sa hearing sang Senado. Angot naman ni sa pila ka mga plaka sang motorsiklo nga napahimo. Kag pila na balang napanagtag, di man yung pamangkot niya. Medyo akigs Gordon. Sa palayag ni LTO Operations Division Chief Mercy Jane Paras Laines. Ay kahabal ni Laines maka-aksyon, siling niya isa palang kalibo ka mga plaka sa motorsiklo ang nahimo sa nakaligad nga duha ka tuig. Unano ni isa kalibo sa nakaligad nga duha ka tuig. Anong paghimo man mano-mano? Ang hambal ni Gordon, may 13 milyones na nga mga motorsiklo ang nakarehistro sa bilog nga Pilipinas. Siling nga isa klibo palang nahimo. Yang siling naman ni Laines mga kaaksyon. Siling ang bag-o nga disenyo sang plaka sa motorsiklo sa idalom sang Akta Republika 11235. May partial naman nga na-produce. Pero ang datos mga kaaksyon nga ginhatag sang plate making plant, ang manughimo sang plaka, ara parang kunoya sa 1,000. Nang bot silingon siniman. Dayhan nga uyaya ang manughimo sang plaka. Why na sang iban nga plate making plant haw nga medyo dasig-dasig paghimo haw. Na isa plang klibo haw. Ang kasaguan mga kaaksyon na aprobahan duha ka tuig na nakaligad. Pesilin ni Gordon amo ini ang rason kon nga nagadamo ang krimen nga pagpatay sa Pilipinas. Ang tagpatay gagamit sa motorsiklo nga wala sang plate number ti amo gid sa mga gabi ho. Riding in tandem sa Silay, riding in tandem diri sa Bacolod. Yanong pwede nga mahimo di sang gobyerno man, sang opisyal nato sa gobyerno man, mga senador naton naman. Kung why ni gorong Senate investigation ayhan na to kibane, nga mo pala nigali kadamo ang nahimo nga plaka sa mga motorsiklo. Ang iwan nga mga senador nga nagtambong sa hearing mag-action baw. Medyo sakay-sakay man kuno sa isyo. Matibal nila mag-action nga nakpon gini sa publiko ining isyo niya. Siyempre, sa mga butante sa ulihi, ang siling ni Senador Villanueva, I am with you. Ang siling niya sa LTO. This is unacceptable. Di pwede niya. Siling nga, we worked hard to pass the law. But unfortunately, they are not implementing the law. Ang balyara ko sa inyo. Pero hindi niya pwede. Nagtinguha kami nga mga mamalidha nga mapasar ang layi. Pero why man ninyo ginimplementar sa maayo. Kaya nga temprano pa, why nyo na ginusisa ang monitor how? Sa Senador Villanueva. Ang isa pa na kakaladlawan, Ariho, ang makapamot sa aton tarani para sa mga wala agapati sa ning isyu kay isang ulihin na nag-aksyon siling ni Laines nga taga LTO. Nga mo ning pamangkot ni Gordon mga ka-aksyon. Sila nga, ops, dalilagid. Hindi gali 1,000, sir. Kundi, 1 milyon ang nahimo. Sus Ginoo. Ang figures, why gali piho to? Ang 1,000, nagsala gali si Laines. Ang balya hindi 1,000, sir, kundi 1 milyon Una sa Aksyon Balita.
Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Dawabot ni Rocket How. Sige, alas 10:21 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ibalon ta na maka-action observation report sa ato sa ringa patrol kay medyo dasig dalagan sa ato sa ringa orasan ho. 10:21 na. Aber kung nagabubo gyapon ang ulan sa sunod sa Bacolod subong. Action! Night Patrol! Field Reports! Sa patrol with Action Jan Diaz, Action Jan, mayong gabi please kabin. Gabihan makami antes makalungka ni sa morning office ni Gabi Action Mar. Oh, naman. Sunod-sunod lang from ano eh? Silay Oh. to Bacolod nga area. Asos. Na naman lang imo nga dogin puno gid karon nga gabi ho. Anyway, take confirmado na to kay ginsek naton diri from Corosimo Tribunal Memorial Regional Hospital. Patay gid si Badong. Oh. Sabo? Pilason gyapon to si Glomer Action Mar. Pero mo gina-check mo sa nila matudtod gid nga ngalan sa ni Badong kay wala pa sang maka-identify kay actually nagdala diri sa ila sa may ospital. Abyan to yan ni Glomer kay do mo lang itong ila kilala abi sa may area mismo Action Marlon, no? So subong nga matinion ga pasunod kami sa may patrol sa station number 2 kay makadto sila sa Puruyan sining ni Badong Action Mar i-check nila kag istoryahon abi ang asawa. Inari daw pa ni Kabalo guro sa tentangan karon sining ni Badong Action Marlon. Pero dyan, may nag-ooperate manayhan sa pagpangita sa mga taglutang? Amo na ang ginatawag nga dragnet, no? Oo. Sa dragnet, gina-flash na Action Mar ang tanan nga mga police station. Okay. Nga may natabo nga isa ka shooting incident and then follow up na nila. Amo na nagaling ang ginatawag lang nga in-depth follow-up operation. Oo. Usually kakatabo sa after investigation na eh. Arab na tapos na investigar, damo na ma-follow up sila Action Mar para mabalaan nila ang kung kagipangitao nilang suspect. Pero in terms kaga pang lagas, grabe, nga ginalag up gid. Kung sino ang suspetsado, tutugor action na nixon, no? Ako sa suspetsado Action Mar, daw subong nga gabi, wala kita makita, Andre. Nga nagapat yun siyang follow-up operation sa may area gid mismo. Time na nagdurason dyan nga, balik na tong body-body bilang pag-designate sa pulis sa mga ginsangan nga dalan bla? Actually, effective to siya. Kay during that time, nga gabadi-badi sila Action Marlon, Oo. nagnubo gid man to ang kaso, especially kung criminality ang pagkakalan. So hopefully, no, kung mabalik na ni at least basi Action Mar mangin epektibo ina, kag manubo gid man ang kaso sa nga pinatsanay diri sa may area, no? Ari check naton kido ari di next man ako na. Ari di Silver Bugato guro, no, ang investigador. Nagbalik ka mo sa area? Station commander. Aha. Sang station number 2 no, kay yung nasa naton sa area Action Mar, no. Check tabi. Una na lang okay dugay. Kompleto ari Action Mar. Glomer Pampag taga siya, taga Pasig City. Okay. So, sa wala ni siya nga sa tiyan, sa kilig ng tiyan, tapos may lapos ini sa likod. Pero okay siya. Si Badong, kamusta ang status? Si Badong, as of, declare sa sang, dilo na rival, ng doktor sa Corazon, no. Ini isa si Glomer, wala kaya critical pa si si Arak subong niya critical. So kung lang taon, okay ang pinakatuyo? Ongoing pa man ato ng investigasyon, pero kung sa ato ng taon, ang ilang natuyo, amugid ang si Badong ni, Martin Badong. Okay. Ano yung trabaho ni Badong? Pinakatuyo. Diri man lang nasa, wala man sa obra. No? Pero, sir, kulang taon, si Badong may record sa inyo, si Badong, sir, or wala? May nabalita, as of, mga previous niya mga kwan, may nakasugid sa amo nung nag-run, isa sang illegal drugs. Pero, kinanglan pa natin ini-confirm, as
what I have said, ongoing pa nga ito investigation sa buwan. Ongoing pa ang investigation sa nga kapulisan. But siningon, kung magtarita ka barangay 8, no? 8, guro sir? Barangay 2. Saya ba sa si Badong? Taga Barangay 2. Barangay 2. Barangay 2 man si Badong. Wala ba sa real name? Si Salvador Regalado. Salvador Regalado. Pila edad niya, sir? Iway para ito sa mga... So, ano nga puro? Dari lang kita lang doon, naging area. Salvador Regalado, legal ang edad, no? Taga dari mismo. Wala ka to motive, sir? Sige pa nga ito na pagsubok. Investigation. Matapos ang ato yung investigation nga mabalangga di ko ano ang motibo ang suspect. John? Sir, may recovery. Yes, may mga na-recover ito ng mga initial ara na sa ato na investigador. Ano yan yung kalibre, sir? Kaya paglantaw natin ito na kalibre 45 ang ato nakita dito. Okay. Action Mark? Ang i-correct ba dyan itong ngalan sa napilasan? Ang isa rin nga sir, family anong name. pinasuan gani? Ano tong ngalan niya, sir? Ang biktima ang Salvador Regalado, no? Ang gindeclare sang aton na candidato na rival. Ang isa, sir. Ang isa ang nasa labat mo si Glomer Paampag. Pwede ka mapit. 40 anyos. Pasig City. John? Driver ni sir, no? Yes. Glomer Pampag. Glomer Paampag. Pampag, okay. PSN Paampag. Okay, kaina tulain tong ang dimension eh. Paampag, okay. Sir, thank you, sir. Good, sir. Action na nakatunay si Sir Lieutenant Mugato going sa may isa kay Eric. Action na for the investigation. No? So, dari sa area, actually wala pa nakuha ang yellow line. May mga bangko pagdating pagbasa sa lugar. In terms of motive, wala pa motive ang police. In terms of suspect, no, amo na lang gituguro ang ipa-check natin yung dugay-dugay kung pinagikabilog ang mga ginakabig suspetsado sa krimen. Kaya nila natin is riding in tandem. Amo gitong pinaka-prime action mark, pero may information nga gagawa nga duwa ka mga motorsiklo. Sir, pilagi ka suspect ka niya na eh? Duwa ko no action na Marlon. Duha ka persona o kung duha ka motorsiklo? Duha ka persona. Nga sakay sa isa lang ka motorsiklo? Yes. Again, riding in tandem, amotong inisa nila nga information ang suspect sa likod sa krimen nga pagpanglutang nga nagbuntad sa ni mismo nga gabi action mark. Ang igo dyan sang napatay, kita ko sa picture nga madala mo din to sa dughan to? Or? Yes, dughan. Dughan. Wait. Dughan action mark ang igo isa sa may dughan sa kilid may ari pa gani igo action mark the multiple gunshot wounds isa pero mostly sa body part din no ang iya nga igo no so na Marlon ang isa naman niya ang igo naman ni Glomer kon ng taon sa may record sa Corazon Luxina Monte Libano Memorial Regional Hospital ining si Glomer Paampag ang may pilas action mark sa iya nga left side stomach no taglapos din action mark adto sa likod ang igo sini no mismo ni Glomer Paampag nag-abot sa may nag-ano ni siya Pasig City Iloilo Glomer Paampag i Aragon 40 years old laban-laban tiyo 4-5 ba ni? Yes, calibre 35. Ang gingamit ng taglutang action mark sa pagkatiro sining persona action mark sa may area mismo. Sining mismo nga gabi. Anyway, gina-check pa kita may mga dugang pagod nga investigation sa area mismo. No, diri sa lugar. Sa sining shooting incident na karon din ang mga gabi kaya katwala mo ka police ang himata sining persona action mark si alias Badong Salvador Regalado taga barangay 2 Sir, riding in tandem ang suspect bala
riding in tandem? Oo, yung sakay sila sa motor pa kasi. Isa na motor? Okay. Yun na, balikan sa natin liwat. Isa ka motor, confirm ang motor-action ma. Okay. Pero ito madugal lang kita karon basta mga additional information. Padre kay pag-abot natin sa regional hospital, ito naman to lalaki, ginalabo sa ulo, action ma. Oy. Galing kay may pagkaisog-isog tong lalaki, Baw? ang bawat lalaki, di mas kuno mapataya. Gali kay lalong sa makaulubog ng limnon, bra. Buwas siya pa ng batigan. Gani, hindi siya mag-sakay sa wheelchair, mapuli na lang sa kuno. Baw? Yung balda rin ni Police Lieutenant Tolentino sa Station Number 5, confirm ang mga hacking incident sa alang ilang area. Nagdiretso lang diri sila sa mga ospital, wala sila ka-report sa mga kapulisan. Pero yun siya, kung mag-abyanay, laman sila doon ang biktima kagang suspendado, naara sa limnan, bla, naglalisay, guro, wala na pagkisadihanay, nagpikon gurong isa, at dinlabo yung upod sa limnon, o limnan, at dangat diri landing sa may Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital Action Mar. Pero dumami mo itong kondisyon sa laki, kaganit-ngirit, kasi kanina nag-wave-wave pa sa kagina sa ito, sa natututo sa emergency room sa regional hospital. Mayo lang sa mag-selfie si mo ba? Why? Kasi dasig ding tinakna ka mga inoras ang senaryo to nga lang, why masagre face mask? Why nagkaroon ka balong may face mask? Pagkali kinang nagsumasulod lang sa ospital. Iti lalong pinason nga daan. Damo sa mga insidente nga nagluntad sa palibot sang sulad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental karon nga gabi maka-aksyon. Batala diri sa gapon sa may aksyon Bacolod kay padagi sa gapon nakatipon sa dugang pagid nga mga detalye kag impormasyon. Diri sa area ginaulat pa diri siguro ang SOCO nga makakandak sang mas malalo mas maidid nga investigasyon action mar sa area karon gilamang nga gabi. Ano isa man ang pinakaludaring nga sitwasyon sa pribot sa sulad sa Bacolod. Nakulaw ng ulan, wala nag-ulan. Salamat kita to is Thank you. investigar ang police station number 2. Galing kay hindi ni makumpiyansa kagid kay magugulugal mo sa gyapon ang kalangitan sa liman nga mga tiniol mga ka-aksyon. So far sa mga ka-aksyon bantay diri ka madetalye nga tipo sa patrol sa mga paglambiyong man sa palibot sa sulad sa Bacolod. Sa total mga ka-aksyon tandaan nga isa sa marason sa pagtugas sa balakian sa lawas mga paguyang kunang pagnubo sang aton immune function ang mahiko akolod kagang integral ang pagpagwa sa hiko sa lawas sa may dako nga papeles sa aton immune function ang dapat sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sektor sa aksyon sa Bacolod Action Badjo. Action Night Patrol Field Report. Salamat aksyon na dyan. Nabalikan talaga karon nato sa nga patrol sa detalye sang mga balingaso nga mga balita nya maka-aksyon. Subong lamang gabi may ara sa aksidente man sa sitio Pacol, Barangay Alihis, Banwa sang Valladolid. Salamat sa mensahe ginpadala diri sa aton ni nang Rona Rihida Trava. May ara sang isa motorsiklo man to maka-aksyon. Nagabunggo sa tricycle sa area sang sitio Pacol, Barangay Alihis, Banwa sang Valladolid. Pilason, maisama ng Pilason. Halong-halong gid. Araba na ang video ko pinalad dari sa aton ho na applyan naman sang pang medical sang paggabulong sang nag-responder nga mga health authorities naton. Sigalas 10:35 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ayaban nga balita sa ato sa nga pagbalik ato ni Baloon. Gikan sa ato sa nga mga action unit reporters. Action at Patrol mabalik matapos lamang suni. This news.
Okay, diri kita sa atos sa nga mga naga-monitor sa atos sa nga live stream mo. Naalista ang mga kaaksyon naton. Jocelyn Libon Dispoho, good evening. Kay Mark Libon, good eve po sa Kawayan. Alex R. Monteza, okay. Sige. Good evening, okay, Alex Monteza. Mary Joy Camero, Daramasiya Jumper Reloads Palanog. From former po ng barangay Nanette Iscarsa. Okay. Present number 1 Barangay Kagawad. Ilang kami mga ginapadala dari sa aton nga picture. Sa Barangay Lagran Hala, Carota City. Alex Fuentes, happy Tuesday. Be safe. From Alex Fuentes, Ibon Bueser, Dan Sharing, Sir Marlon, Hedabaya, salamat Yvonne. Monitor from Treehouse lang, Sir Marlon, habal di Alex. Jeff Magtubo Hamantok, I am listening. Jumper Reloads Palanog. Sorry, Axel Marlon. Okay, salamat. Alex Armontesa, maulanon nga pa orok-orok hasta ni Horagok, Sir Marlon. Dari Dalicano, good evening si mo, sir. Security guard of iMart Hilado Extension sa Huaming. Always kid ko. Ga-monitor sa inyo sa nga program, kagawat sing pa ko. Salamat and God bless. Salamat gina sa pagpadala sa mensahe. Adrian Gumapi, watching from Jubail, Saudi Arabia. Monitor lang ko Axel Marlon, habal ni Jumper Palanog. Jen S. Sir, good evening. Monitor always. Jose Mandolito. Action Mar, I am watching live via Facebook. Tudo ulan di sa La Castellana. Deres Bacolod ho, bago lamang naghulaw ulan. Jeff Magtubo Hamantok. Okay. Shout out lang sa taga Barangay Luna, Cadiz City. Sa ilada galit ni Tiklong Morita, Gamonitor Permit. Dona Navarrete Macario. Jofran Sorongon Sr. Boss, good evening lang da. Oh, si Jofran Sorongon Sr. Ngayon ko na magkapitan si Jofran. Alex Montesa daw naguso ang linot hanganay haw. Manog tapos ng termino sang tigulang abi magpalahimuyong nakabo. Sa subong damo pa mga unregistered firearms, dabo para nga masamig ginagamit sa mga illegal nga transaksyon o kung sa pabalothang. Dabo pa sa doagi malantong kampanya to sa atos sa mga authorities. Shane Anthony watching New Jersey, pa shout out lang ko na sa family Lipanya. Richard Deriquito, good evening. Monitor kami Bigot kag pari Ruel sila sini. Si Didain Juna Hambalya ka stressful pamatian ambot na langgid. Michael John P. Sison, good evening Action Marlon, pa orok-orok monitor diri sa may Chato LC Paranaque. Salamat grit ko lang Sison, Palma family sang Porok Brotherhood, Barangay Sumag. Napriso nga may utang sa mga katransaksyon sa droga, so may pagdumot tungod sa utang niya sa droga, Sir Marlon, wala tsansa mag-champion ang kaso. Ang kaso sang pagpanguthang. Unless kung NBI ang makapot sang kaso, Sir Marlon. Hamal ni Alex. Joseph Kalasagsag Kaparinyo, gawats ko from Rojas City. Martin Aliling, watching from Imos, Cavite. GMR Siron, Bea Jonathan, good evening, Axel Marlon. Salamat, Andrew Juanites, good evening. Alex Montesa, child set law, isa lang ina sa mga kagarukan sa ahensya under isa-isa man ka lubok nga administrasyon Duterte, Sir Marlon, habal ni Alex R. Montesa. Febe Cates Discutido, shout out please sa bata ko, Cashley, Andrea, pagtulog na, pamati pa siya, si Moho. Oh, sige lang. Febe Cates Discutido. Kung kaisa serbi naman nga pampatuyo ang TV kag radyo mo. Ako nga isa lantaw ko TV, dasig ko matulugan. Mati ko radyo, dasig ko matulugan. Maria Fe Lobaton, good evening, Axel Marlon, watching from So Village niya. SO Village, okay. Si Tutudon de Blanca, Kabanitor Man. Bayong gabi, amigo Axel Marlon, arilang ko di Galantaw live from Talisay City. Selbeth Yap, good evening Axel Marlon. Alex Torre, good PM Axel Marlon, greetings from Alexis from UK to my family in Valladolid in Parañaque. Simon Lorenz Villarias,
Tamiyaw ko lang ang asawa ko nga si Maliola May Balsomo. Si Yob Valiente Navalisca nga kung illegal plate 30 minutes lang tapos na. Alex Armontesa, salamat. Veronica Lopez, good evening Action Radio, sir. Please greet my friend Doel Amar in Niagara Falls, Ontario. Thank you. Mercy Mirasol Flores, Action Marlon, to all listeners of Action Radio, stay safe. God bless. Russell Gomez, approve. Haraman si Fitz Herbert Noel, Sir Marlon, mayong gabi sa imong kag sa mga times mo, 10:29 a.m. diri sa TNT West ay Dice Caribbean live watching Trinidad. Thank you. Rinabel Gamboa, good evening. Alex Montesa, okay. Damo nagagod sa mga kapulisan nga nagalinapta sa syudad. Makita mo may ara ga pa repairs ang ilas nga personal nga salakyan, may ara man nagahalo-halo nga nagainom sa kapihan, may ara nga nagapang grocery, may ara gani nagabantay balaligyan sang sigarilyo. Kag may ara man naghimal sa ilas na manok kadaw pink nga naka-uniform pa o kun on duty. Nga ang mga riding and tandem di pa magkaladakpan o manang question gani. Angel Grace Panhilason, good evening sa Marlon, monitor lang ko ni sa Brisbane, Australia. Keep safe. Janice Intrinagange, listening from Guimaras. Bambi Serrano Defensor, monitor gate kami East Home 3 Barangay Estefania. Defensor family, God bless. Binong 70, good evening. JD Bones, bonus akon Bones. Okay. Good evening lang da boss, mga truck driver, aris pared ko, relax lang pamati. Saxon Radio. Sige. Relax lang kabada, okay? Vincent Galino Polvorosa, good evening. Arama si Binong 70, okay. Mary Joy kami Rohamalya. Lilia Taton, good evening. Aksumalon, ari kami sa Gardenville. Stay safe, God bless. Renabel Gamboa, good evening. Be safe always. Salamat. Estila Dongon, listening from Victoria City. Greet my family, Dongon family. Thanks, sir. Real Gomez, mayong gabi. Action na Marlon, gipapati kami subong sa imos nga program. Arila kami di sa Bohol, Gatanaw Live FB. Novi Valencia, Sumaldo. Greet kilang, ari kami bilog nga pamilya ka monitor si Mama Rose Valencia, Kesia, Lan, Zayan, and King. Kag sa sister ko, Jonah, Wenley, and Ashley Fernandez sa New Australia. Thanks, kid. Gapulaw pa kami module samtang nga monitor. Thanks. Okay. Sige. Si Kim Shiato Digala. Good evening, Sir Marlon, watching from Kuwait. Okay. Kuwait. Shout out, mama, nga si Tarsila Capiro kag sa tanan kapamati. God bless. Si Arias Taga Lugon. Good evening, Sir Marlon. God bless. Saraman si Irej Pancho. Good evening, Sir Marlon, from Dipolog City. Ang iba na balikan ta naman dugay-dugay. Pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo.
batian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Madayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbi. Pabalik sa Aksyon Night Patrol, Las 10:47 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Sa nga bahin ato na hibaloon detali sang report akong balita ni Aksyon Percival Villamor sa Southern Negros. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon Percival sa report ngayong gabi, please come in. Mayong gabi aksyon na Marlon kaga sa aton man nga mga suki nga tagpalamati sa Aksyon Night Patrol. Ang Moises Padilla Police Station nag-conduct kaina sang aga sang random drug testing action Marlon, bali surprise ini siya. So dito nagpatigayon sang drug testing sa aton nga mga kapulisan kag mga INUP kag tanan nga mga personnel sang Moises Padilla PNP nagpakuha sang drug testing agud to nga apisar pa aksyon Marlon no. Ang banwa sang Moises Padilla is drug free. So sa gihapon nag-conduct sa gihapon ang aton nga kapulisan sa pagkuha sang drug test sa police station no, sa pagpamuno ni Police Major sa aton nga chief of police dira sa Moises Padilla no, si Police Major Randy Babor nang pakuha ini sila tanan. Pisar pa may ara sila nga ginapatuman ang aton nga PNP sang ginatawag nga internal cleansing sang aton nga hanay sang kapulisan. So mabalaan naton ang result sang aton nga mga katapo diri sang kapulisan sa pagkuha sang drug testing action Marlon. So ini sila natapos kaina sang mga alas 12 sang ugto no, kag gindala ang mga tapos ito ginpangdala ang result kag mabalaan ini siya kung may ara nga positive o kung ini tanan negatibo action Marlon. So sa piyak nga bahin no nagkandak man sang operation against sang illegal nga pagpanahor dito sa may barangay Inulingan action Marlon kag nadakpan diri ang mga persona no nga gingkilala diri sa kay Arcili Hilario Exerto no Exerto kag si Regina Basares Roquero kag ikatatlo si kay Roderick Villana Haranggi no ini sila dito pumuluyo sang barangay Inulingan. So kandak ang aton kapulisan sa pagpamuno man ni Police Major Randy Babor sang illegal nga pagpanahor. Dito nadakpan kang naaktuhan ini ang tatlo nga nagahampang sang illegal nga pagpanahor kag ini sila serbihan sang warrant of arrest sang aton kapulisan man nga nagini sila nagbayular ini sila sang section 10 sang rule 114 kag ini sang section 11 das 13 sang rule 114 sang PD 1602 kag ini sila karon nagapangatubang sang kaso
kag may ara nga fixed bill recommended nga 36,000 o kon 30,000 ka pesos aksyon Marlon. Ini karon ang tatlo ara karon nga naga hunong sa custodial facilities sang Moises Padilla aksyon Marlon. Amoy ni ang aton nga nakuha nga balita gikan diri sa Moises Padilla PNP mayong gabilang sa kay Honorable Kapitan Chad Feria kag Kagawad Jofred Sapanta kag Honorable Don Chisrel Emboltorio sa siyudad sang La Carlota. Report gikan diri sa aton namtangan ang inyo ka aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon, Night Patrol Field Report. Salamat Aksyon Pers. Kadamo sa mga aksidente subong sa Dalanon kag krimen nga nagaluntad mga ka-aksyon. Ang report ni Aksyon Roger Contane, ang mensahe padala niya sa aton may salakyan sang City Disaster Risk Reduction Management Office sang sulad sang Cadiz mga ka-aksyon, masugat Contane ni sang mga nag-abot ng mga local stranded individuals kag returning overseas Filipinos sa Silay Airport. Nagkasugata sang aksidente mga ka-aksyon. Nagdasok sa truck mga ka-aksyon ang ila sa nga salakyan o ng driver pelason kabay pa nga okay lang no ang sitwasyon sa mga nagkalapilasan mga ka-aksyon. Last 10:53 Aksyon Radio Philippine Standard Time, balikan tarang ato sa nga patrol. Ibalaon tara maka-aksyon ang detalye sa nga dalagko nga mga balita nga nasagap ni Aksyon na John Diaz. Ilabinigid mga ka-aksyon ang shooting incident man kina sa Silay City. Drug by bust operation sa Barangay Banago. Kung mayara sang latest sa shooting incident man nga nagluntad sa mga gabi sa Bredco Port. Aksyon, Night Patrol Field Reports. Aksyon dyan sa balik na report, please come in. Action Mar, may isa man kabaybas operation nga ginkas sa sinigilamang hapon ang katapos sang Regional Drug Enforcement Unit o kon RDEU 6 dito sa area sang barangay Punta Taytay sulad sang Bacolod kung sariin mga masulusob bara 142,000 pesos man nga balot sang illegal nga droga ang na-recover sa mga kapulisan batok sa mga suspetsado. Tatlo ini ka mga suspect nga si Victor Embarquez, Martin Soles kag Adriano Serra. Action Mar no ginakabig na sila tatlo nga state level individual. Padayon kita nga nagapagigangot kay Police Lieutenant Thursday Castillo ang team leader sang RDU 6 Set A nga mo ni na-assign rin mismo sa may sulad sa Bacolod para sa detalye sa Action Mar, pero wala pa siya nakatag sa ton sang dugang nga impormasyon. Ang station number 3 ang nagkasamaan sa bypass operation dito sa area sang Purok Paraiso, Sitio Sibucao, Barangay Banago, sulad sang Bacolod. Kag Action Mar ini ang subject nga lalaki nga ginkilala kay Mark Ryan Pradonueva. Nakapalagyo ini sa Action Mar samtang ang 17 anyos naman nga lalaki minor de edad botsuringon amo to siya ang naaktuhan nga to sa lugar kag nagpan sa bypass operation. Na-recover diri actually ang mga 5 ka mga palabang associate sang ginasuspect sa Cebu, mga more or less Action Mar nagadangat 5,000 pesos no ang marked money sini o kun ang estimated market value sa mga recoveries plus may nakuha pag ito nga puti nga pouch siya kag ganyan pesos sa kwarta gika nga muning marked money sa naging gamit sa pagbakal sang illegal nga droga. Ang minor de edad ang karon yara padala sa custodiya sa station number 3 pero natala ini nga i-turn over sa Action Mar no SDC para sa nagkakaigaman nga disposition, pero pasakaang kita sang kaso ang subject sang buy-bust operation. Ang iba nga mga detalye sa mga krimen nga nagluntad sa palibot sa sulad sang Bacolod na batian dito po sa Action Radio Bacolod Buwas nga law mga ka-aksyon. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Ulas ba na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon, Night Patrol Field Reports. Salamat sa report sa nga patrol Aksyon na John Diaz. Last bat sa mga nag-monitor sa ato sa ring pagpangalagad Erwin D.B. Gonzales. Good evening Aksyon Marlon, monitor lang ko dire sa mga area sang Maaw, Shem B. Barn. Good evening Aksyon Marlon, keep safe always. Armas Garcia JJ, good evening watching her FB Live. Jolie Lamado, good evening Radio Aksyon Radio watching FB Live.
El Kim, mayang gabi watching from Handumanan. Marilo Villar Tanaman, good evening. Sami Sisduero, Sampiano. Watching FB Live, Barangay Panokoy, Bacolod City. Araman si Riaglo Ornaldi Mijay. Watching from Hong Kong, good evening. Marjorie Goles sa Via Concepcion, good evening Action Marlon. Listening sa Silay City while on duty sa Amdatex Silay Institute. Jeff Magtubo Hamantok, Gapamatiman. Sige, ang update mga ka-aksyon sa mga nagluntad nga krimen subong hapon, subong gabi. Kamatian nyo sa ibang nga mga news and public affairs program sa nga DYEZ Action Radio Buwas nga law. Action at Patrol takop naman temporaryo si Steve Ryan Clavero. Salamat. Hello boss. Good evening. Watching from Riyadh. Salamat Steve Ryan Clavero. Lagi sa saling nga panatutunan Action Night Patrol magatakop temporaryo. Magabalik ini buwas. Same time, same station. Sa kalang sigayapon sa ato sa mga Action Unit Reporters, Action Jandia sa Patrol, Action Nixon Tahom, sa News Center, mga balita nasional, Action and Defensor, Action Percival Villamor. O bodere sa Technical Control, Action Lalmar Madiara with Action, J.M. Baikin, ato sa nga Information Technology Expert. Ako naman, Action na Marlon Hinovoya, nagabilin sa good night, sweet dreams, sleep tight. Salamat, kid. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon